Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Yari kita sa ika-24 nga pagpangalagad. Ikapit sa 24 tasubong San Juan de Bautista nga kadlawan, June 24, 2021. Kuntaning mga baybayon tag mga resort subong daw marusadya galing kay wala why chance mag-champion, no? Sa mga ka-aksyon ta, tida lang kamo sa inyo sining balay magpaligo upod ang bugos nga pamilya dira or ang inyo sining mga himata wala lang tanay kadtuanay sa mga resort diri sa syudad sang Bacolod. Hasta man lang ni subong adlaw ang syudad sang Bacolod, walang probinsya, halin pa kahapon, tub-tub pa pizza 25. Kinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta mga ka-aksyon ta sa sining mga inoras, kabayon ta nga oks lang kita sini, kabayon ta nga lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, pero kung may kaladtuan sa sining udto, larga lang kita, basta importante naka-social distancing, face mask kag facial, gid lamang ang aton sining balonon sa aton sining paglarga. Kamusta nga aton sining mga ka-aksyon, timo-timo na, kapanyaga na,
kung wala pa pag amat-amat na kay dugay-dugay tig palanyaga na mga kaaksyon. Masubo-subo ining balita bangod man nga ang anay presidente nga si Noynoy Aquino ang nagtaliwan sa edad nga 61 mga kaaksyon. Gindala siya kaina sa pinakamalapit nga bululngan o kon ospital, pero ini siya ang ginbawian sang kabuhi mga kaaksyon. No? Ti ang anay presidente nga si Benigno Noynoy Aquino III ang nagtaliwan kaina mga 5 na ka tuigid man nga nag-step down ini siya sa iya sining opisina. According sa mga miyembro sang pamilya, mga kaaksyon nga iwayanay sang declaration o kung official announcement angot sining kamatayon sang presidente. Si Aquino ang 61 years old kag nangin silent ini siya. Wala gid siya magguwa-guwa o kung magkomento sa iban nga mga palayag sang karon nga administrasyon pagkatapos ang iya sining pagpungko bilang presidente. Ang former president isa ka smoker man ini, pa sigarilyohon grabe man, no? Si former president Aquino mga kaaksyon, no? Si Aquino ang nasiling na ang nagbulos sa iya sining Iloy makaligad sang kamatayon ni former President Corazon Aquino sa tong 2009. Si Core ang ginilihirman bilang presidente sa tong 1986 nga IDSA People Power 1 nga nagpauntat sa Marcos dictatorship mga kaaksyon. Ang nasambit nga pagtaliwan ni Aquino ang ginkasubo sang halos kalabanan nga public officials kay kadamo actually sang mayro edad-edad na siya, pero amo ni way gid kabig sang halos kalabanan, pero astos sa gin kamatyan sang anay presidente wala pa mapalayag sang pamilya as of this broadcast time. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dugangan talang ina karon mga kaaksyon sa ato sining nga pagpangalagad. Kamusta nga ato sining nga mga kaaksyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan Oxlang. Kita sining mga inoras kag sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad kag sa oriental side man mga kaaksyon. Sige lang vaccination subong sa mga lugar ilabi na diri sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Kag sa Bugos nga Rion Size, kamusta mga kaaksons karon sa later part sa aton sining nga pagpangalagad ang aton sining nga tie-up broadcast po ng Aksyon Radio Iloilo. Sa kinandan ako ang inyo si kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mga LGU sa Negros Occidental ginatagan deadline tubtub las 5 karon sa hapon sa pagsumite sang listahan sa mga dapat bakunahan sang Pfizer. Kag City Hall sang Talisay liwat nga ginpasira umpisa subong nga adlaw mga kaaksyon. Kag base may statement karon si former Governor Lito Coscolluela angot sa sining kamatayon ni former President Benigno Aquino III mga kaaksyon. Kay diri sa Negros Occidental may mga counterpart man ini siya, plus man ang palayag sang gobernador sang probinsya karon dugay-dugay.
Kalakip man mga kaaksyon sa balita sa Bacolod City Government Center, Vice Mayor Elcid Familiar nagpabatsyag sang kasubo sa kamatayon ni Anay Presidente Noynoy Aquino, Vice Alcalde ng in-party-mate apang wala sang intimate encounter o kung intimate encounter sa nagtaliwan nga leader. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Akson Eric Magbanwa pagluthang sa tricycle driver sa Sharina Heights Subdivision, Barangay Takuling, posible personal grudge sang motibo, suno sa kapulisan sang Police Station 6. Samtang sa balita naman sa kay Akson na Brian Morden sa Banwa sang Hinigaran, benepisyaryo sang duta ginlutang sang gwardya patay. Daw miyembro sang task force mapalad ang ining ginlutang dito sa Banwa sang Hinigaran. Pagkaronan tana mga kaaksyon kag sa balita sa patrol we have Akson Alvin Graba. Siyam ka mga drug group leader ho may koneksyon sa mga bagong drug personality diri sa Bacolod kag probinsya. Kag 303rd Brigade Commander gin-promote bilang Brigadier General. Samtang sa aton sini nagapango naman nga balita sa Dakbanwa sang Sagay. Subo-subo man nga balita ho. Upod kay Akson Roger Gotib. Bana patay samtang asawa pilason matapos nabungguan sang 10-wheeler truck ang ginasakyan sining tricycle. Samtang sa balita naman sa kay Akson Percival Villamor sa Banwa sang Pontevedra, padayon kagugot ang pagbantay sa mga resorts sa probinsya, ilabi na sa Banwa sang Pontevedra. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon tadrang naka-share kag nag-likes na sa aton sining Facebook page ang Akson Radio Bacolod, Akson BBB, karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Tagan ta man na igtalopangod mga kaaksyon sa aton sining pag pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayontang okslang kita sining mga inoras mga kaaksyon. Kag sa mga kaaksyon tadra baya website sang www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang Small Town Lottery o kunistiel sa siring adlaw mga kaaksyon. Atensyon sa may mga tumalaya sang Small Town Lottery, yari ng resulta sa June 24, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa siring adlaw June 24, 2021, 01 and 16. Liwat 1 kag 16. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Ayos. Sige, samtang nagachibog na kamo sang inyo sining palanyagahon mga kaakson, kaming bahala sa pagbasa sang inyo sining mga mensahe. No? Nahunta na yung mga kaakson tang nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ara na sila.
Sakay Sonia Hoxon Bayer, no? Si Sonia Hoxon Bayer do nagmuludlogid kalimutan yaho. Nakibot siya siguro, no? May lang pagpamati da kay Sonny Hoxon Bayer, no? And Jinky Dialagdon, may lang pagpamati man. And sa kay Chinchin Buds, good morning lang. At Kim Eriman, Cory Vidaha, Christine Minies Villalobos, kay H. Darling Macmores. May lang pagpamati H. Darling Macmores. Kay Madam M. Saboso, Virgie San Antonio Olpenda, manang sa kay Ma'am Virginia San Antonio Olpenda. Kay Niepes A. Jasmine, Jose Talunan, kay Joe Calambro. May lang pagpamati man, no? Kay Leo Condino, morning lang, Leo Condino. May ladikito, si Jeneline Warba, Victor Togaf, Carlos Luna Mahinay, may lang pagpamati. Bernardo Portodo Albior, Lisa Montecastro, Alberto Alba, Gabriel Moico, and Josephine Celeste Taiko, kag Veron Elie. May lang pagpamati. Araman si Rodora Siuco, Liberty Benitin Obaldo, kay Sir George Gargasiran, Lilian Barbasa, John Ribatado, April Banag, Ronaldin Nicor, no? May lang pagpamati. Mutoy Bibi, J. Delisan Pilio. May lang pagpamati, J, no? Sa kay Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, no? Junior Sabiodo Rivera, Philip Lorente, kay RG Mera, Tomas Bronyola, Richel Bonilla, Ida Hipes, no? Kay Ida Hipes, Ginelyn Villasor, Arnel Po Desamparado, Marjorie Mihares Bolyag, no? Si Baikan Sumbag Mupak Ibrahim, may lang pagpamati. Baikan Nixon Relota Bernardo, Mildred Sanglap, may lang pagpamati. Mildred Sanglap, no? Alex Montesa, present naman. Kag kay Eleanor Rigby Agrabante, kay Lilibet Ninyaho, Romel Cervantes Nalagon, may lang pagpamati. Kay John Vicente and Sonny Sulungon and Salarda Palma Junilo. May lang pagpamati sa inyo. Sige, mga initial pa malang niya. Karon dugay-dugay siguro ang full mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha. Kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay mga kaaksyon. No? Ayos, daligid lang. Ters Vergara Sancho, Florencia Villacampa, tamyaw lang si Toto Aligin sang Prok Mahimulaton, Barangay Banago, no? And Madam Elizabeth Malaka, salamat gid. Ana Sinoro, ara na siya, Severon Elie, and Marilyn Abarte. May lang pagpamati, Marilyn Abarte. Kay Arnold Bidayo, Florencia Villacampa, dala sa La Union, salamat gid, no? Ayos, Lisa Montecastro, last night, second dose vaccine done. Watching from Doha, Qatar. Salamat gid Lisa Montecastro. And Mayla Dikito, may lang pagpamati, Mayla. Lorna Dilihencia from Cadiz. Madam Lorna Dilihencia from Cadiz, no? Ters Vergara Sancho, may lang pagpamati. And Sir Alex Montesaran sa Victor Togafara naman, no? Jose Talunan at Kim Eriman, ara naman, and Cory Vidaha. Kay Christine Minies Villalobos, Jose Talunan, thank you gid, no? Kag gatamyaw lang si Alex Montesa. Kay Vanessa Emayo with Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya Dialagdon, appeal sang Pandanon DSB. Upod man ang ERB, no? Thank you, gid. And H. Darling Macmores, may lang pagpamati. H. Darling from Orlando, Florida, USA. Hello lang hello sa kapatid ko nga si Posong Hoxon
sa Syukon Road, Barangay 26, sining syudad sang Bacolod. Dalin sa kay H. Darling Macmores and si Sonny Huxon Bayero, doon nagayambi siya. Lord, sige na lang Mutoy Bibi sa Sunshine Valley, may lang pagpamati, no? Sige, dali gid lang mga kaakson, standby yan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:44, 11:44 na mga kaaksyon sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na, pwedeng digid, no? Kinanglan ta lang mag-DTX 500 capsule Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:46, kadtuan tanang mga balita sa aton sining mga unit reporters. On standby na si Aksyon Alvin Graba, unahon tanang balita gikan sa patrol, no? Ini may kangtanan sa siyam ka mga drug group leader, may koneksyon no, sa mga bag-ong drug personality kuno diri sa Bacolod kag Negros Occidental, no? Kag 303rd Brigade Commander gin promote bilang Brigadier General mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex
gin konfirmar ni PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga may siyam ka mga drug group leader ang direktamente may koneksyon sa bag-o nga mga drug personalities diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya. Now, sunod diri kay Gomez Action Rex nga si Michael Divina Gracia isa ini sa siyam ka mga drug group leaders nga naga-operate diri sa aton sa probinsya, aktibo nga nagapadala sang supply sang illegal nga droga sa Bacolod kag probinsya, but ang ila sining presensya o kun ang ila sining personalidad hindi niya sa aton sa Bacolod kag probinsya sa Baylo nga naga sila diri Action Rex gausar sila sang bag-o naman nga mga estilo kaangay sining pagpadala sang illegal nga droga hindi sa mga daan nga mga drug personality kundi sa bag-o naman. Amo ni ang bag-o nga modus operandi sang mga sining ginatawag nga mga drug group leaders. Sunod diri kag ginpahayag man ni Nicolas Gomez nga sa karon wala pa sang tawo nga nagbulos sa kay Michael Divina Gracia nga napatay dito sa Metro Manila. Amo ni ang ginalantaw Manila diri Action Rex, pero umalin sa pagpatay kay Michael Divina Gracia medyo naunta temporaryo ang pagpadala sang illegal nga droga. Ang nagapadala diri amo ni ang mga contemporary ni Michael Divina Gracia o kun walo ka mga drug group leaders nga nagapadala o galing kito yung term niya gagingamit diri Action Rex nga kuan sila diri hindi sila visible sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Ang problema nagasalo di sang supply nila. Gasalo sang supply nila Action Rex bag-o, mga bag-o nga mga drug personality nga amo ning kakanta bala. Ang ini nga supply halin kay isa ka tarpulanong drug personality sa Manila. Pag amo ni ang ginahakuan nila diri Action Rex. Ang problema lang ugaling kay suno sa iya nga suno diri sa mga kay Gomez nga ang hindi nila gusto tanin nila i-operate ang inang tao o galing kay ti hatman katama, that is why nagatiner dito sa Manila. Pero ang mga tao nga ni Action Rex mga Ilonggo man from Negros and from Bacolod. Taga diri man isla. Taga diri man Action Rex nga Kining walo ka walo ka mga drug leader ni may mga ngalan na ning PDEA? May pangalan pero way niya pagginbuhian mga pangalan Action Rex. Amo ni ang ginahambal man kagina o pag-ulang ni Nicolas Gomez. Ari Action Rex ang pahayag ni Nicolas Gomez. Kadamuan sila hindi na ito nakita, hindi na spotted. So, ginata ko example sa para kay Michael Divina Gracia, hindi niya spotted and dito may natapo sa Luzon. Mintos dito sila tako sa Luzon, sa Metro Manila. Ang man is Cruz, pero babala na to sir na active sila because amo gani may mga arrest kita na natapo. At sa atong interrogation ka questioning, may mga pangalan sila gina-mention. Tapos kung gina-trace na ito yung pangalan, trace na ito na nakalink sa isa sa mga members ng drug group o kaya sa drug group leader mismo. Okay. In certain reality, sir, may posibilidad yung mga drug group leaders katiner sa uban nga lugar like Metro Manila. Correct, sir. Amo na ba, yung kalahilos natin sa atong lugar, sir, kaya magana, medyo init di sila masyado dire. And dito sila panago, dito sa ibang lugar pa, aktibo ang ilang activity, active po ng ilang grupo. Oo, okay. Pero padala lang sila, sir, no? Sang staff ilang mga men diri sa Bacolod, sa Negros. Yes, sir. Correct, sir. Kadamuan man sumong sa modo, sir, sila yung mga drug groups, sila yung mga noted personalities. Nagagamit sila sa mga bagong mga personality man that is why kadamuan sa atong mga newly identified. But then, mugayin na, during interview, kapala na itong naigamit sila sa mga miyembro na nakalink sa mga drug groups. Action Rex kabahin gid lamang sang pahayag diri, no? Ni Tingin, hindi pa na nila pagpangbuyan ang mga ngalan na sang nagbululos kay Michael Divina Gracia. At least, bisan paano, magkaibalong publiko. di ba na ginakwanta kagina nga gina-encourage ta siya sinya time will come
mabuhi ang tagit ang pangalan suno saya but sa karon action na Rex ongoing pa man ang ila sining pagpadala sa field. Ako dito yung makita o maispatan o galing kay ang term niya, hindi ganyan maispatan sa Negros mo. Ang kalabanan nga spot nila dito mismo aksyon na Rex sa Metro Manila, Upod Abi, like sa una ni Michael Divina. Amo na ang namiday pangmitlang na mga ngalan nila kung sino nang nagbulos sa operasyon ni Michael Divina Gracia sa Bacolod kag Negros Occidental. Bisan hindi pa na sila taga Bacolod, di man sila taga Negros Occidental, at least ginbungat sang pedilya. Oo, ang kuan pagidya diri action Rex niya balantayan diri sa Negros. Kay basin bala kunti na po siya ang mga drug group leaders. Base madugangan ini mahimo ini napulo kay ang grupo ni Michael Divina Gracia base ma-forman sa panibag-o pagit nga grupo nga ang isa maging representante, hindi representative sa House, no? Kundi representative sa Manila para makakuha ng illegal nga droga. Muna ang mga bagay nga ginabantayan nila sa karon na action na Rex. Oy, by the way, congratulations sa kay Major General Inocencio Pasaporte. Inocencio Pasaporte action na Rex. Ano ang rangko ya? From Colonel Army Colonel to Major General. Ka-istorya ta siya bag-ugid lamang action Rex and timing ganing nga tapos istorya tawag si ako na. Siri niya actually sir ang promotion nag-umpisa pa dito June 22. Ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga sila isa sa 5 ka mga senior officers sa Philippine Army, Philippine Navy kaga iban pa nga gina-promote sa Presidente Action na Rex na sa diin na isa ini kabagay nga ang iya sini nga kadalagan kag ang promotion hindi niya para sa iya kundi para sa tanan nga mga Negrense para sa iya sini nga padayon nga serbisyo sa pihak sang sini nga pandemya Action na Rex din suno sa iya nga sa karon wala pa siya sang assignment kwan pa nang kay ko mo siya gyapon ang brigade commander sang 303rd Infantry Brigade magapabilin sa sige hapon kag magahulat man sang panibag-o nga assignment kundi siya pagadalon action Rex but for the meantime wala pa sang direksyon, wala pa sang assignment nga bag-o. Pa action na Rex. Pero Colonel lang na dang ginapapungko nila mo. Oo. Si Samson to din na to? Amo na siya subong ang iyang deputy. Ti laban-laban si Samson guro ng next dira. Mayo man si Samson Sa action na Rex, mayo man si Samson kaya sunog gani sa iya. Anyway, ari di ang ako niya partner. Ang ako niya yung deputy nga aktibo nga naga-support man sa operations of Philippine Army. Especially sa panahon sang pandemya suno sa iya nga ini nga panahon sang pandemya action na Rex still ang mga katapo sang kasundaluhan sa idalom sang 303rd Infantry Battalion magapadayon sang ila sini nga serbisyo especially sa karon action na Rex nga suno sa iya nagpadala man siya sang mga miyembro sang Philippine Army mangin contact tracers diri sa siyudad sa Bacolod plus ang suporta sini quarantine support niya sa quarantine control points sa 5 ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental na nagapadayon ini sa gihapon base man sa mando ni Governor Bong Lacson agud yato nga limitahan ang pagsulod sa mga essential travelers action na Rex. Ari ang pahayag ni bag-ulang na promote General Inocencio Pasaporte. Ang amon nga naging sumpuan we give our service to our country. So continue bisan may pandemic kita ongoing ang mga aton efforts subong gani especially sa medyo nagtaas ang aton ng mga cases. So we contributed in bisan small way lang sa nakita namon we contributed doon sa effort ka aton provincial government mga different city and municipality sa pagtatakna o pag-tone down sa COVID-19 na
some contact tracers of Bacolod City, and based on sa executive order ni Governor Lacson, supported itong quarantine control points in between the two provinces of Negros Occidental and Oriental nga medyo yung internal travel medyo i-limit limit ang transfer ng aton nga mga pumuluyo between the two provinces just to check ang paglapta sa COVID-19. Sir, congratulations. Aksyon Rex ang pahayag ni Major o ni General, Major General na siya dayon ba? Bataon pa no? Bataon pa ni. Aksyon Rex no sa subong at least Ti naka-istorya kung i-reassign sa sa third ID. kung mag-amo na action na Rex, third ID ka, nga isang kay Major General Benjamin Arevalos, ang una sa third ID siya, pero kung ato na siya sa sa nasyonal, no? Gani. O diri man na... Congrats gid kay Sir dating Colonel kag subong Brigadier General na sa no? Yes, sir. Inocencio Pasaporte. So, high moral man. Nakaistorya ta ang iban nga mga opisyal sang 303rd. Kaangay ni Captain Melvin Rosal, no? Ang CMO sang 303rd nga high moral gid, no? Ang 303rd kag of course inspirado sila and wholeheartedly sunod sila nga nagapanginbulahan gid sila sa kay General Inocencio Pasaporte. By the way, labayan mo dira sa patrol ang mga beach resort di sa Bacolod. Kamusta ya? Way gid sa nagbukas ay? Sa may nagbukas aksyon kaya kung magbukas sila, kundi pa siradaan dayo. Gani man, makon mo na iya nga katuan. May multa pa ina. Oo, ina, ang ginakadlo kanila ang multa. Aktibo action sa hindi ng mga pulis. Aktibo ang? Hindi ng pulis ang active sa pagbantay sa mga baybayon. Ang barangay guro nga mga personnel kag tanod nila, sige man ang bantay da? Yes, action Rex, dito pa lang gani sa Purok Aning. So magsulod ka to iya sa Purok Aning ya ang barangay tanod sang barangay Panukoy. Bantay na, butangan to nila daw turtle gate balaap. Ano kamo di maligo, di pwede. Kung magluwas lang, kung may katuan nga importante, kagbalik tayo, okay. Ang butang ate ang kampuestuhan, wala man paligo siguro eh. Kay Talisay na nga sakop mo. Talisay, balihalin pa kapon. Close na ina, hasta na sa Biyernes. Talisay ng kampuestuhan mo. Yes, ang kampuestuhan resort bla? Oo. Okay, do ato sa babaw dampi, ti wala gina paligo dito. Ginsira na ina. Oo, kahapon panigin sila. Ay tanan nga mga resorts sarado. Mga beaches, sarado man. Base man sa Mando man sa atong provincial director. Sa Mando man, of course, kag sa order ni Governor Lacson Accionares. Yes, tatlo man lang nakadlaw. After sinaba, si mag-Mayo man lang record naton. Dre, kundi buksa naman. Pagka Sabado. Oo. Bawi lang Sabado, Domingo. Damo-damo, pero social distancing, gid gyapon na. Amo nang nauman ta. Pagkabot man diri sa aton sa Bacolod. Gani. Ang mga basi baybayon, hindi lang kay paglabay na aton to kag action Rex sa barangay 35. Sa may reclamation Baladampe. Barangay 35 man? Oh, sa barangay 35 sa reclamation area. Sa barangay 35 Dampi Action Rex. Lukod ang inaasang kasap bala. Damo na sa una, daraga dinaguso sang una mo, bisa sa panahon sa pandemya ba, hugta sa masang barangay tanod, barangay officials, kag mga kapulisan sa station number 1. Pero kagina, kitantaman ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 1, ang naglibot man sa area sang reclamation, particular nga ginapaliguan dara sa barangay 35, kag ang mga barangay tanod, ara mandara nagabantay. By the way, gina-report ko lang, effective today to Sunday, June 27, wala sang opisina sa New Government Center sa syudad sang Sipalay, Action Alvin. Parang tagan way man ng disinfection, ongoing the disinfection kag ongoing contact tracing. Ang mga empleyado magpabilin lang anay ha sa inyo nga mga puluyan
kag galimit lang sa mga exposure sa publiko kag magaresume man sa Lunes nga adlaw lawig-lawig awa ba Lunes nga adlaw magaresuman ang opisina sa siyudad sang Sipalay. Yes, Accionares, mayo na. At least para makarelax man sila. Long vacation pa, long weekend. Gani. Oo. Tinergid sila sa balay nila. So, ang nga gikan sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:03 na nga oras. Sige, samtang nagpahunay-hunay kamo sa sining udto kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran sang syudad nagbatyag sang kasubo sa kamatayon ni Anay Presidente Noynoy Aquino kag Vice Alcalde nangin party mate apang wala sang intimate encounter sa nagtaliwan nga leader mga kaaksyon. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sa ning balita, Aksyon Art. Yung kasubo ni Vice Mayor Sid Familiaran Action Rex ang report sining adlaw sa din ang pagtaliwan ni former President Benigno Noynoy Aquino III. Sa din lang yung party mate ini ni Vice Mayor Elcid Familiaran during the time councilor siya sa sudad sang Bacolod. Pagkag sunod pagani sa Vice Alcalde, that time daw siya pinakataas nga leader sa Liberal Party diri sa syudad, no, sa konsehal siya. Apang ang problema sa Rex sa pisar nga pilaman makabeses nga nagbisita ang anay presidente sa pusod, pero waigit sila sang intimate bala nga pagsugilanon or one-on-one nga pagistoryahanay that time, no, sa Pangulo sa pusod Pilipinas, although isa siya sa mataas na leader diri sa syudad sa Bacolod. Silang diri sa BC Alcalde, ang isa lang klaro subong at ang kamatayon ay manigapili ang isa lang nagapakita diri nga pagtaliwan sa presidente isa inakabagay nga tanan kita no madula sa sining kalibutan apang wala galing na baluan kung saan nga aton sining tiempo. Ang isa pa gid information nga nabaton ang presidente nagtaliwan bangod sa pagpanigarilyo langkan siya nakuha ng information sila nga dapat siguro isa may magaserbing eleksyon sa ibang pagid hindi lamang sa malideres ang atong gobyerno kundi sa publiko nga dapat likawan na lang Rex ang pagpanigarilyo. No, hindi man siya sila sa isang insidente kung ining pagtaliwan ni Aquino, isa man hindi ka nakuha pagkatula sa liderato sa Liberal Party, pero siya mo gina ang kabuhi sa kalibutan. No, why ni siya paalimton gid sa mga pila ka mga issues sang pagkatapos ang iya term, no? No, why ni siya nagwa? Daway gina? Oo, nagpaimunong ni sa pagkatapos ang term niya mo. No, nagkuha ni siya, basi ang mga tumayang ginabatsyag na sa Gulaxon Rex. Ay, pag-aris niyo mariki daw si Kingi Osio mo. Oo. Pero nga Perti na sa iya. Ah? Perti na sa iya. Ay, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Honestly, I was saddened, no, of that early morning breaking news, no, that former President Noynoy passed away. Very young, no. Ibang president itong former president, harap pa eh. President Ramos, President Erap, President Gloria, harap pa. Well, ang message siguro for me, death is inevitable. Death is certain. And sure, only that can itambalaan as to when. And that I think isa sa cause of death is lung cancer. Smoking is one of the reasons siguro ng lung cancer siya. And ang message niya for
those who are still smoking, look what happened to President Pinoy. Maybe it's time for all of you to stop smoking. At least extend ang ating existence sa kalibutan. Amala sa next ang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, gindalas-das ko lang balag kami subong at least mayo ang cooperation naging pakita sa public kag sa matagiya sa mga resorts kag mga kapihan dito sa Alanginan kag Granada. Kalipay malinis ang BC Alcalde, although ang bad news of Sumrex, hindi 5 days nga naglubo ng cases sa Bacolod since nagigad pa nga may nadlaw ay ang subok kay sila nga lately nila nagsobra 100 naman ang ila na baton no, na Ang subong? oo, na real time kunong positive na result sang all swab or swab all na ginahimo na approach iya sa city government of Bacolod para may nagaw no, na tinuan na hindi na magkapanglaton kasi siguro natin kuhan sila mo ang symptomatic based pala ang ila pagpatigayon sa pag-swab. So may tendency ng isa ka tao na symptomatic nagapanglaton pa ini. Pero tisubong niya ginatinguan nila through contact tracing result. Yun yung ginayon ang ma-determine na matumod kung sino yung mga individual kang mabutang sa isolation facilities. Ari balikan natin si Vice Mayor. Pilagi ng exact subong adlaw, Aksonard? Ang initial na nagkuha ng information, 115, pero basi ma-vary pa na Nex. 115. Pero kahapon pilagan ito? 65 ang kahapon. COVID ba? Dami ganiti, contact tracing na kanasong ginaswab tayo ng subek sa mga gawin result niya ba? Nag-increase lot. Balikan natin si Vice Mayor Elcid. 5 days mo ang aton nga drop. June 20, 21, 22, 23, and 24. Na nag-drop siya ng 80, 60, 59. But nag-kuhan siya Action Art. Tomorrow, I think, na report, 115 balang amon din Real time. Oo, yes. Nagsaka naman siya 115. Oo, tungod din siya. But happy na sa tayo, no? For the past 5 days, nag-drop siya. Ang ila projection siyang Octa Research sa maberage ito 120 or 130 mo. But hopefully, after this, siyang 115 naog naman siya. Sa parayag ng Vice Mayor Elcid Familiaran, ang ka-aksyon o aksyon na tayo po na sa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Art Tayhupon balita gikan sa special sa Bacolod City Government Center sa mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsop anay para sa mga Sono Radio Philippine Standard Time las 12:11 na nga oras kadtuanta si Aksyon na Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial mga LGU sa Negros Occidental ginatagan deadline tubtub las 5 karon sa hapon sa pagsumiti listahan sa mga dapat bakunahan sang Pfizer kalakip man ng City Hall sang Talisay liwat nga ginpasira umpisa subong nga adlaw kag iban pang mabalita. Base may statement ng probinsya man with Gob Lacson angot sa sining pagtaliwan ni Anay Presidente Benigno Aquino III. Ato ni Balon, we have Aksyon na Marlon Hinubia sa sining mga tinion Aksyon Mar.
Aksyon Rex ang gobyerno provincial may arasang ginhatag nga plaso ko na deadline sa mga local government units sa pag-submit sa listahan. Listahan nila sa mga residente nila nga bakunahan o kung mapabakuna sa damlag lang nagabot nga Pfizer BioNTech nga COVID-19 vaccine. Man kinahanglan nila nga mag-submit sang listahan bangod may duha lang ma-action Rex ka mga venue mo. Ang pag-submiter ho hasta alas 5 karon sa hapon, June 24. Pag-submit sa listahan, dara na action Rex i-schedule kung diin sila nga venue bakunahan dito sa Teresita, Halandone Provincial Hospital sila'y o kung dari sa mga Negros residences. No, so sako-sako subong ang mga LCOs action Rex dari sa probinsya pareho abi sa sunod sang ang sunod sang Sagay may ara action Rex ang parawagan ang Don Salvador Benedicto naglikad may parawagan mga kung diin sila makadto para magparehistro action Rex ang ila sa ring ngalan. LCO mo na makadulong ha sa ila sa ring mga vaccinees ting duha ka mga vaccination sites. Samtang ang Talisay City daw hindi na may sipan action Rex do kapilan na ikon kapilan na ni Gani daw nagligad to do sirado man subong nagsira naman. Wala naman kadlaw action Rex nga temporary closure naman sa Talisay City Hall ho. Same magyapon ang senaryo may mga close contact nga ara dira nagatrabaho sa Talisay City Hall close contact sa nagpositive sa COVID-19 close contact sila when swab test naghulaton na result no kung nag-negative or positive kung mag-positive duga naman aksurek sa mga kuha naman contact tracing naman duha kadlaw temporary closure ginpabalo ni Mayor Niel Lizares umpisa ina sa mga adlaw Hunyo 24 tub buwas Biyernes Hunyo 25 magamon ni plastada balik ang trabaho Lunes kamati Sabado 26, 27 Domingo para nga ang thorough disinfection sa premises sang City Hall ang contact tracing sa mga affected individuals mapatigayon kay as of subong aga June 24 8 a.m. may 11 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Sa Talisay lang na? Talisay ni sa 11 subong lang nagwa June 24 so kay na 11 dito sa Banwa sa Ginubaan may siyam na matubag-o. May nagduga naman ito nga siyam action Rex sa siyam to may ara to 6 katuig nga bata 11 katuig nga bata may ara sang gaedad sobra 60 may ara gaedad sobra 80 mga 87 anyos lakit action Rex sa nag-COVID positive sa siyam dito sa Banwa sa Ginubaan. So kung nasipin-sipin natin City Hall action Rex temporaryo agin pag-close mga tatlo subong no. Una to ang bago City Hall. Ang bago City Hall umpisa sang kahapon June 23 to 25 man siya. Temporary closure man sa action Rex para hatagan sa ngayon ang ginatawag nga intensive contact tracing sa mga affected employees. Mga close contact man asang nag-COVID positive. Ang Sipalay City kundi ang una sang kundi ang palungsod office lang to siya. Gani? June 21 until further notice. Pwede subong ang new government center na gid. June 24 to 27 magabalik ang operation June 28. Kabay pa ka din na madugangan. City Hall dari sa Negros Occidental nga i-close naman kayo nanti wala apektado kada sunod sa transaction mo. O sa kumayara sang ginatawag nga pag-adapt sang work from home arrangement. Di amo nang hambal sang kilala ko pala nagtugay sa City Hall. Tingala ang kini-action mar kung ara ka sa City Hall kaya hulag mo ya hindi ya limitado no. Pero kung ara ka sa balay mo lipat ka, madala sang papeles, pwede ka mag-opera action Rex. May aragi ka nga sugoon,
waon to sa opisina dalon to ra sa imo sa dingapuyan. Ang statement ginahurata pa kay nagpadala mga taxon sa mensahe sa bayandara sa provincial capital. Pero sako pa si Gov Lacson Subong, laban-laban karon na sa hapon magkapagawa sa Action Norex. Ay sa ring statement mas sa kamatayon ni former President Noynoy Aquino. Si Aquino nakakadto di sa Bacolod City doon naman ko Action Norex mo. Kung pag-inaugurasyon plus ang Negros Cyber Center. Amo tong pagkadto diri ni Aquino. Ang isa to sang statement nga hindi ko malipatan pagdayaw niya sa sunod sa Bacolod kag Negros Occidental kay nagdayaw to si Aquino Axorex kay diri ko sa Bacolod lagpad sa mga dalan di. Ikumpara sa iban nga mga probinsya o sunod nga nagatuan niya. Pati si former governor the late Alfredo Barañon Jr. pa to nag-abi-abi sa iya Manong Freddy itong tawag ni Noynoy mo former governor Alfredo Barañon the third. Kaya iban bagay nga mga opisyal nga malapit sa Liberal Party ay sa nga probinsya ka level tingawata man karon kuhan man sang statement. Ang ka-aksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hirovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maggidaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Ang 2 out of 12 ka mga close contacts, 2 out of 12 mga kaaksyon nga close contact diri ni San Carlos Bishop Gerardo Alminasa ang positibo sa COVID-19 mga kakson, no? Amo nang palayag mismo ni Monsignor Erwin Magnanao sa Diocese of San Carlos Vicar General mga kakson. Si San Carlos Bishop Gerardo Alminasa ang nagpahuway-huway sa sining mga tinion naka-isolate siya but diri mga kaakson ang duwa sini ka mga close contact ang positibo mga kaakson. Amo nang gina-report sa inyo sa sining adlaw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, samtang daligid lang kay mahatag tanay pila ka mga commercials, no? May tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Daligid lang mga kaaksyon ha. Standby anay kay manumbalik kita sa dili ginamang madugay pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta kay Madam Verinia San Antonio Olpenda pa shoot out man sa kay Mafi Bagumbayan Olpenda and her family sa Iloilo City kay gapamati sila now. Okay, thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda kay Mafi Bagumbayan Olpenda, no? May lang pagpamati kag sa iyang pamilya dira sa Iloilo City. Kay Alonan Soset, salamat gid Alonan Soset, kay Dines Alec, Dino Alec, no? May lang pagpamati dira sa Inigaran, Dino Alec. And Junjun Diamante, thank you so much Junjun Diamante. Kay Torres Alex, gamonito dira sa Purok Laurel, Mansilingan. Salamat gid, no? Torres Alex. Sa kay Idi Laos, kag Nanay Isabel dira sa Kingtown, Victorias. May lang pag-monitora. Michael John P. Season, kag tamyaw lang si Son Palma family sa Purok Brotherhood Sumag, kag kay Victorio Daddy Pok Hison Jr. May lang pagpamati. Thank you gid rin sa kay Michael John P. Season, no? Jocelyn Libon Dispoho, Ronnie Mananghaya sa Hofofa, Saudi Arabia, halong gid Japon kita pabakuna kung may tsansa. Gani man. Ronnie Mananghaya, no? Gardy Hondrades, may lang pagpamati Gardy. Greet ko lang akong asawa si Melda Peruelo Hondrades. Gapamati siya sa imo diri sa Sitio Tabadyang, Minoyan, Murcia. Thank you so much Gardy Hondrades, no? Kag kay Inday Imelda Peruelo Hondrades. Kay Elisa Iligan, may lang pagpamati. Thank you so much idol. Idol man kita. Elisa Iligan, thank you so much gid. Kay Len Cantong from Saudi Arabia, salamat gid, no? Thank you gid Len. And Barriuga Ray sa Pandanon DSB, may lang pagpamati. Jengs Pula, may lang pagpamati. Sanday Romeo kag Brenda Hermigoso sa Villa Cristina, Barangay Tangob, may lang pagpamati. Romeo, Brenda Hermigoso. Okay, sa kay Niel Brian Baloes sa pamilya Diases kag pamilya Baloes dira sa Barangay Agisan, kag mayungod to sa pamilya Baloes dira sa Highway Hinigaran. Mayungod to kay Nong Siopao kag Tito Gudo dira sa Taytay, Lugway, Hinigaran. Ayos. Marilo Dilomente, may lang pagpamati Marilo Dilomente kay Kagawa Dimbong Jocampo. And sasagay sagali si Marilo Dilomente. Marilo Dolomente. Thank you so much, kid. And Lito Dayap, may lang pagpamati dira sa Punta Taytay. Lito Dayap, no? Humalumina, Pelton Lipora sa Pasay City, may lang pag-monitor. Joel Taratara, may lang pagpamati Joel Taratara from Gambua, Makati City. Ayos. Noela Mar, may lang pagpamati dra sa kay kumpare ko nga si Boy Jolingo kag Reboy Alunan kag sa ako ni Nablos nga si Taboy Derla. Ang panamyaulin sa kay Noela Mar, kay Kembra Salina, may lang pagpamati, no?
Ayos, kay Connie Dormitorio. May lang nga pagpamati, Connie Dormitorio. Kay Noel Amara, may palagas si Biola kag John Iras dira sa Barangay Panukoy, no? Thank you, Gid. Salamat, Gid. Joval Trinidad, dara naman siya. May lang nga pagpamati, Miles Verano. May lang nga pag-monitor Miles Verano. Ayos. Sige. Florencia Villacampa, gapamati si Helen Riza Villacampa, Jonalyn Amancio, Los Bemenda Gilyin. May lang nga pag-monitor, no? Ayos. Sige. Birds Nietes, may lang nga pag-pamati, Birds Nietes. And Jane Hisolgon, may lang nga pag-monitor sa kay brother niya Juan Hisolgon. Happy birthday today. Thanks, Gid. Happy birthday, Juan Hisolgon. Kag kay hilo lang kay Romel Pagsuberon ng Bibi, Joris Toledo, Tatay Tony, kag Nanay Biging, kag Nora and Jinjin. Alin sa kay Jane Hisolgon ang pagpanamyaw, no? Kadto to Dennis dalo mo kay nadula na tong iban. Sa kay sino ni? Mayo lang nga pag-monitor Mrs. ko sa Hong Kong si Jonah Alik. Okay, sige. Thank you, good sir Dino Alik. Kag kay Jonah Alik dira sa Hong Kong, no? Si Alex Montesa may palagaso sa pamilya Pasyulan San Cruzing Gimoy, San Enrique. Ayos. Sa kay Mary Herman, may lang nga pagpamati, kag good noon, Mary Herman. Ni Kaligid-Ligid, may lang nga pag-monitor sa pamilya Aro, sa Sipalay, kag pamilya Balsena, nga nagpamati sa programa. Ni Kaligid-Ligid, ang pagpanamyaw. Lilia Taton sa Gardenville, Tangob, may lang nga pag-monitor Lilia Taton. Sparkly, may lang nga pagpamati, live, sir. Okay. Sparkly. Fred Togaf Jr., may lang nga pagpamati sa First State Bank Subong. Hindi ng First State Bank Subong, sir. Fred Tugaf ang pagpanamyaw naggikan, no? Ayos. Sige, karon naman ang iba na. Mahinang kalaban, matamaton talang niyo. Sige, daligid lang, standby, mga kaaksyon. Balik lang kita, dugay-dugay. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagli
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamati. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 na ang aton oras diri sa inyo sining palatuntunan subong siniti sa gyapon. Sige pa ang kinagual dito sa Metro Manila bangod sa sining kamatayon sang anay presidente nga si Noynoy Aquino, no? Si former President Edwin Lacerda, former presidential spokesperson sang grupong nagapalayag sa isa ka television network dito sa Metro Manila. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Hindi may kang tanan sa hinigaran blaw benepisyaryo sang duta to under sa task force mapalad ginlutang ho sang gwardya patay, no? Yaring detalye sang balita we Aksyon Brian Morden kagiban pang mabalita sa Nokpo. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex shotgun, shotgun gid ang gingamit sining gwardya sa pagluthang sining isa ka mangunguma kag at the same time kuan ni siya benepisyaryo sang duta kon lute sa diin dira ini nagpaharap sang karbaw ang iya anak kag hinablos. Action Rex do kon siya kuno do miyembro sang task force mapalad ano ni okay, beneficiaryo sila Action Rex. Okay daw sino ganito? Former man nga naga-program di Blasaton. Nabayi. Daw nag-confirm to siya. Okay. Si Kwan. Nalipat ata kay nanay, no? Gani. Tagal na Kasiliana bla to? Yes. Di ko naara sa ako noon una. Pero gani man daw. Dumamit lang ko. Sidna sobre karay. So, siya Action Rex, no? So, nagluntad ining insidente kahapon, dira sa may Hacienda Belia, Bail, Barangay Tugis, Sinigaran, Negros Occidental. Sa din ang biktima diri nga ginluthang amo si Julius Dinagiba, 35 anyos, laborer o kon mangunguma, residente man sa amo nga lugar Action Rex. Kag ang ginatudlo diring suspect amo si Roger Bilonio, 55 anyos, taga Barangay Singkang Airport ini. Kag ang isa diri nga upod niya amo si Eric Soriano, legal ang edad
residente naman ini sang barangay San Isidro, Pontevedra, Negros Occidental. Ini sila mga Blue Guards ini dira sa nasambit nga asyenda. Sa idalom ini sila sang RHM Security Agency Action Rex. Ang natabo diri suno kay Police Major Jake Marila, ang PNP sang Open Chief PNP sang COP rather sang Hinigaran, nga ang hinablos kag anak sining biktima nga ni Julius nagpangpaharap sa Carabao kag nagpangkumpay sa sina nga boundary sang Lute nga ginabantayan sining mga Blue Guards. Ginsaway ini sila Action Rex kag pila lang ka minutos nag-abot ining amay ining biktima dito nga nagpuisay sila yan, naglalisay sila sang gwardya. Ang biktima nga ini suno kay Barila may bitbit nga bag pero way man ni makit-an kon may armas ini kunwaay. Sa padayo nila nga nilanisay din pero ini siya sang nasambit iya nga mga suspitsado gamit ang 12-gauge shotgun nga ila sining isyo nga armas sa ila Action Rex. So bangod sa maluba nga pilas ini siya ang gindala gilayon sa Hinigaran Emergency Clinic pero gindeklara nga dead on arrival ni Dr. Jansen Vergara, attending physician sa nasabit nga klinika Action Rex. Ining si Julius isa lang sa madamo nga beneficiaryo sa sinang Lute nga ginabantayan sila mga Blue Guards nga ini. O galing, wala pa sila sang certificate land ownership award bala o kon CLOA. So waiting pa sila gihapon at sa subong. Pero damo na nagaling nga Black Rider nagluntad Action Rex. Pero may na nagaling sila binais bira angot sining Lute dirang ginapanagiyahan sang isa ka pamilya nga ang titulo sini ara naman gani sa gobyerno owned by state na kay ni inog na gid man siya mo inog serve na gid man ang CLOA kaya mo nagaling kay permis sila nagabinaisay kay kung ay kapag CLOA hindi man pwede nimo matandog ining Lute nga ini. So, ginapanagiyahan anay or ginatalauma anay sang sining pamilya nga nagapungko dira sumo. So, kung entry lang kadamo na so ambal ni Sir Jake Marila, kag mismo alkalde sang Banwa nagsaka na kanagkadto sa lugar kag nagpacify sa masami nga mga information nga mabaton nga ini sila ang nagailinaway sa nasambit nga lugar. Oo. Tapos ang sinabi semua ang farmer beneficiary ng sangkat. Okay. Pero ang buta na napapunisar sa mga wala pa nawad kaya wala pa ang CLOA sa sangkat. So ang buta na in conflict between sa beneficiary. Isa na siya tapos yung subat one beneficiaries. Ito nga may mga mga scheme ito mga alibili na pangupukul ng mga warga. Okay. Tapos reklamo yung mga beneficiaryo. Kaya may instance nga mga beneficiaryo yung mga pangaras. Vice versa na sila. Oo. So, ang gina-record, ito-blapper. Pero itong sige, ma-file kaso. Parang sige ma-file siyang kaso. May incident yung naging-amor mo sila. Oo. Kaya ang sila, hindi sa lutan si Dr. Magallanes, ang taga-Pontevedra. Anong first name niyo, sir, ni Dr. Magallanes? Wala ko hindi sa kung wait, kita sila mo, ang ilang tinawulang. Tinawulang. O ang temporar. Tapos, nag-iras na siyang Blue Guard, napagantay sila na sila. So, kung hindi ito ang gano'n, sir, may tension naman ito, no? Amo to na sa ni Mayor, tumilang Maro. Action Rex, sa munang portion lang sa malawig-lawig na ton sa kay Police Major Barila sa Hinigaran PNP. Then check na ton sinigod lamang before kita nag-report sa imo si Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sang NOCPO kung kumustang Negros Occidental subong San Juan de Bautista. So far, halin sang aga tubtob Cinema Action Rex way paginman sa mga report nga insidente kag aksidente nga may connection sa San Juan Bautista plus the fact Action Rex nga sirado man ang tanan nga mga beach resorts kag mga beaches
mga mountain resort sa probinsya sang Negros Occidental sa sininga mga tingan. Duragantang balita sa hapon sa aton sininga pagpangalagad kasumuman sa gabi. Malita sa Nokpo, Aksyon Brian Mode nag-report una sa malitaw na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Life Extension Vitamin D3 ang nag-suplemento sang vitamin D sa nga pagpamati kay Madam Liberty Binitin Obaldo kag ginatamyaw yalang iya sini nga bata nga si Venus Jane Haniyo nga ga-monitor sa Aksyon BBB. Thank you so much good Madam Liberty Binitin Obaldo. Kay Panguyangon Rinan may nga pagpamati pa yung ayong Rinan, no? Thank you good. Kay Arman Regalado dira sa Montara Isabela may nga pagpamati sa Regalado family sang Barangay Kabakungan, La Castiliana. Fred Tugap, Ari sa Lacson Rex Fronting Business Inn, ang First State Bank. Okay. Kamugli, sir, no? Thank you, good, sir Fred Tugap Jr., no? Thank you, good. Ayos. Din pagiding iban. Pakaronan taning iba na. Kantuan taning balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Ini may kang tanan sa pagluthang tublas ng tricycle driver to sa Sharina Heights Subdivision sa Barangay Takuling. Posible personal grudge kunong motibo suno sa mga kapulisan sa Police Station 6. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes. Yes. Ayo di purma. Abi ko kung si yes na may... Yes, no? May ara na. Ay, oo. Sige lang bala. Sino bala? Mugin na. Uy, best na tasubong eh. May ara pa ta nabilin nga ko ano Nga pila pa kadlaw. Apat pa kadlaw ang badbarong ta. Kadugay pa ba? Ha? Kadugay pa. Sige lang Banchiti, Domingo, 28 Lunes, ati mga kuan na lang, tatlo lang kadlaw sugod sa Lunes sa semana. Para nga makatibawa si Rex Cantong sa kapagaduhon, kag makabalik naman sa pagkamanggaranon. Ay, perte. Amugid mo yan. Gadulom ang kalangitan. Uy man, Pero galom-galom lang. Oo, at least. Pero wala man okay man lang siguro. Oo, daw tsansa nga magulan. Oo. Kag daw wala tsansa nga magpaligo sila sa baybay, no? Oo, laban gidin. Sigano maligo sila, madakpan sila, nimuron pa sila sa presinto. Wala kami istoryanay ni Puesto ng Kernel Listeriada. Sa broadcast time daw, wala pagin man sila sa violators nga nadakpan. Why? Silingon, why siya may nagpaligo. Guro, Surex Why guro Why ang balantayan niya ang Sabado, Domingo. Sabado Domingo walang tayan. Dapat social distancing lang. Hindi tayo malikawan nga may maligo. Gid man mo, may mga kanto sa beach resort, sa mountain resort. Ang social distancing lang kag face mask na. Hindi na makoper sang EO ni Mayor Ping at 32 mong. Gani so, man. 30% na layas ang managpaligo sa baybay. Ang panugutan niya magkakanto sa mga beach resort. So, panagbanatayan ang Sabado kag Domingo considering at wala sang obstruction, Rex. Correct.
Si Torres Alex Solinyaga rinagamak na. Ang ano? Ang kadlaw mo eh. Kag si Serafin Katubig watching live from Deep Ed Escalante. Thank you gid Sir Serafin Katubig. Salamat kay Kag Sir sa mga Katubig, no? kaupod mo dira nga mga LSA. Sir Katubig, no? Oh, Serafin Katubig. Deep Ed Escalante. Oh, Deep Ed Escalante Ako ni. si Sir Nelson Patiño, kung din siya Deep Ed na sa Kuha ni saya sa Calatrava, bla mo. Calatrava, Oo, Calatrava ni saya. O si Sir Nelson Patiño. Oo, Dati sir. sa Aksyo Radio mo na diya. Kamusta na da, sir? Ate, okay lang ang Calatrava, Rex, no? Ayo di purma. Di wala gito da. Ara, Aksyo Rex, ano? Module gusto mo? Duway sa katong kaaw subong. Gani man. Asa Ano? ako siya? Sako gid siguro Ako si ay. Sir Nelson Patiño, ah. Oo. Ayaw man ang klase mistro mong, no? Oo, ah. Matinahuron kag Correct matinendaon man Aksyo Rex, no? Oo, ang mga estudyante na. Awa mo siya ni Engineer Normandy, no? Oo. Santa Coling kag Kag ni si Engineer Marlon. Posisyon. Posisyon nan sang Alangilan. Yes, Aksyo Mga Rex. mo gid ni sila. Oh, gani man. Do nami higop sa sabong init, no? Namit gid eh. Oo, May do ara. gani, no? Do ng mga patsoy bla, no? Oo. O Sir Joseph, Chua, mayong hapon. Ba? Kamusta Sir Joseph Chuwaman? Si Manuel Cobla? Ang lain ko si Manuel Cobla, mambal nga aksarais, pumalala ko na patsoy. Ti, way man. Ati, way pa man gani mo, hindi pa dali bla. Ayo di purma. Abi ko nagara na. At sa kusimo ko ang rambal mong ara na yun, na paminsaran pa na, no? Siling ni Migs so ara na sila. Mga idol, mayong udto. Ba si Migs? Mix, okay. Mm-hmm. Ano na si Mix Subiring, At may Senator man. parinte basta Migs. Mix, no? Ayo di purma. Kay Kapitan Chad Feriadra ho sa Barangay Robles, kag si Kagawad Jofred sa Pantadra. Wag na, pandawada. May nga po na. Wow, dumayo na si Kasiliana sa bungda, kado para gano? ng bulubog na sa bungda, dito ang huyop sang galo mo. Nami ito para bugna, no? Kuan, oo, sa... Butsan no naman kita nila imbitahon, Dugay pa ka rin guro to. Dugay pa guro kita may imbitaran, kaya may COVID mo. Gani man. Kung na guro COVID, diba si ma-imbitaran sa gina-develop nga resort ni Kapchada sa... ambot ko nag-operate na subunga? Sa Kwanday, di na Kasiliana, no? La Castiliana, ambot din to ganin, lipat ko kanibo. Kabakungan, bla mo. Tortura na ni Kagawad, Juprit, Oo, garo niya tada sa uli ko mangin normal na kita. Correct. Sa sining COVID, no? Gani. Si MGS Candido Hildori, ga monitor. Si Jane Ines ang sumag. Wala madayon patutin Cerrado Beach Resort. At hindi lang anay. Ito na pista masumong sa Putataytay? Oo, pista subong. Doon nga sa Nuwa, no? Oo. Gusto na si Tatay Iti Carmona man? Alam mo gyapon eh. Basta Tatay Iti Carmona, guro day, no? Pero dayon ang fiesta, guro. Dayon ang fiesta. Dayon gurong pila ang mas lang guro. Misa lang guro. Pero ang kaywatan siguro, kansilado gid Nanay Mary si Gubia ta, mga lihinan po Putataytay na eh. Gani man. Daw naidlaw lang kita sila, no? O siya pag... Akala kita, may pista sa bumo. Gani. Kansilado mo sa Baksuris kasi tungkol sa pandemic, no? Correct. Kapay pa next year, makabalik na tas normal, Kabay pa may patutinda. Ayo di purma. Hindi ako. Ate, Dero na trabaho. Bisan nung pista, makapalala sa patutin niya. Ay gina yung problema. Pero na rihida traba pa. Why na yung problema. Actually, siya. Matik na yan. Dero na pagkapadalaga ni Paho. Laban. Tamis na sa Paho mo, Dero na traba. Oo, why na to? Ara, paguro tayo. Kalagi ba si Wese may masaka, bla? Gani man. Action Rex ang iya ng Paho, ng Pangi. The best Pangi in town, no? Namits, no? Tamis. Bumasa ka pa rin noon, no? Musta da? Ang butang? Ay, noon, may mga kapahuan mo na sa manuling mo. Gani? Sa kawayan, basi kung naraman siguro, muni-muni lang sa basi ka piyong-piyong sa subong udto. Siguro ka mani oras siya to, inupiyong-piyong na ni pa rin noon, no? Laban. Kulo kalma na siya kati, may mga obligasyon naman na pagbugtay pagkahapon, no? Ba maayo gini pa rin uno. Wala nga pagpamati kay Tumbay Lundoy dira, linyara naman sila ragamak lang Tumbay Lundoy. Tumbay Lundoy. Kag kay Herbert
Bautista? Prietos siguro ay Prietos. lumukso dira sa LSA sa Division of Escalante. Escalante. Oo, Dapat damo rin Escalante, itong no? May Ha? DepEd may ara pa na sa lugar niya mga nangiminso magulo na Oo, sa Escalante. Escalante da. Wow, Kay mayo Lisa kita. Monte Castro, may lang nga pagpamati, kag kay MGSL Dore, okay, ari nan sa. Ayos. Sige. Okay, thank you, Gida. Di, tapos na. Okay. Kaya para Ayun, di kurma. Atong CCTV, bala nga tani lang tawon ni Police Major Leo Estopa sa pagpati nga makabulig. Buti, huwag ito sa may nakabulig sa CCTV. Ito kay ang kuha sa tatlo ka mga CCTV, medyo buron action Rex. So, hindi gid mamurutan ang description sa tong duha ka riding in tandem bala. Nga nagrutang to sa tricycle driver nga si Arnold Biking to bala nga taga Pro Progreso Barangay Takuling. So ang nakita to sa CCTV nga buron amo na to may igang kasanay nga tawo sa motor nga amo to ginapatihan nga nagtiro kay Biking Axorex. Ang ila karon ginatutukan sa pag-imbestigar sini mo ning siguro ang pasahero nga babae kay nakalapos sa tropangod kag report ni Major Leo Estopa nga suki ni gali sang napatay nga si Arnold Biking ining babae nga suki yaman nga ginsugat sa may area o kung gidulo sa may area sa Sarina Heights sa Division Barangay Takuling sang matabo ang insidente. Ang paglantaw dito sa pulis nato pag-analisar ni Police Major Leo Estopa nga posible ba si may personal bla nga grudges to atong duha ka mga persona riding in tandem nga naglutang sa kay Arnold Biking. As to sa personal nga grudges, amo pa na karon ang ila ginatutukan kung ano ina nga sa klase personal kag may plano man si Major Estopa nga balikan ang asawa sa sining napatay base pa malang makahatag pagin sang dugang nga impormasyon angol sa sining insidente kay kung imo sa June 17 ni ginlutang patay sa riding in tandem ining si Arnold Biking. Yari si Major Leo Estopa sa Police Station number 6. Yung check naton ang silente nga ang pasero bala niya sakay ni siya ni along Sharina Road kag ginapaduluman naton actionary ang naton ning pasahero nga si Joy kay gina-monitor naton actionary kung ano niyang possible background kay sa actionary possible bakit kilalahay ni sila actionary kay naka may kita sa mga impormasyon actionary nga ang babae ni regular passenger yung manigili ni ang tricycle driver ni may kita ng mga nabato ng mga information man actionary. Kaya mo na nga ginapadalma nato ng actionary. Kung ano niya ang kamatuod nga kilalahay ni sila actionary. May ginalantaw kita sa actionary nga either personal na motive actionary. Kag kung ano man din ni ang sa babae. Ginapadalman pa nato ng iyang background actionary. Kaya mo na pigangot kita sa iyang asawa sa dugang pag iyang detalye. At least para ma-establish nato ni ang motibo. Possible nga kilalahay ganyan sila na duway. Kaya may nakuha na kita ng information man nga ang babae. Regular customer ni sang na patay generic. Actually, si Police Major Leo Estopa, ang hepe sang Police Station number 6. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbaw nag-report sa Bacolod, Action Radio. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta ha, kung may mga ginabatsyag kita sa lawas, makabulig ining ginatanay ta sa inyo. No? Kung taas ang blood pressure mo, may
Samtang ginapabotan na nga ito sining taya broadcast po ng Aksyon Radyo Iloilo. Area na si Aksyon Roger Gotibo balita parte sa sining subo-subo ning balita. O ba napatay samtang asawa pilason matapos nabungguan sang tin-wheeler truck ang ilang ginasakyan nga tricycle. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex, patay ang bana kag-ara karon sa ospital ang asawa matapos kini sila ang nabungguan sang tin-wheel truck samtang nga nagasakay man sa ila sini nga top down nga tricycle may karga pa ini nga karabaw. Natabo ang aksidente kahapon mga alas 3:15 ang takna, Hunyo 23 sa bahin sang malapit ini sa approach ng Taytay sa Purong Tanaw sa Barangay Lupisay na siyudad sang Sagay. Ang biktima gikilala kay Riwelinda Tulayta Ikanoy, 56 anyos sa edad, amo ini ang bana kag residente sang Barangay Makiling sa Siniman nga siyudad. Ang iya sining asawa karon ginabulong sa ospital si Doris Tulayta I Aranita, 57 anyos kag residente man sa among lugar. Suno sa report, ini sila ang nagabiyahe na kutani halin sa Sagay City proper ka mga pauli sa Barangay Makiling. Karga sini ang karabaw nga ilaging bakal tungod kay amo ilang negosyo nila sa nga maglupok ang guma sa side wheel sa ila sini nga ginamaniho ginasakyan nga top down nga motorcycle. Pagkatapos nga naglupok ang guma, nag-isi-isi ini sila kag nabungguan sang nasugata nga tin-wheeler truck nga ginamaniho naman ni Roger Vergara I Juliesa, 47 anyos sa edad, residente sa Barangay Bato sa amuman nga siyudad. Sa pagresponder sa mga katapos ang kapulisan, pag-abot dito gilayon man nga nagtawag sang rescue team agod nga mag-attender sining mga pinason. Nagaw sila nga gindala sa bahin sang Alfredo Marañon District Hospital apang gideklarar nga dead on arrival ang ining bana nga si Riwelin o kung Liwelin Tulayta. Giningagaw man sa bahin sa siyudad sa Bacolod nga matransfer ang asawa kag ang driver karon sang tin-wheeler truck nga si Roger Vergara ang panayon pa nga detinado sa bahin sang Sagay City PNP. Ang kaso sa karon yara sa paginakop sang Sagay City PNP Traffic Section. Report gikan sa siyudad sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Sagay. Kadtuan tanay si Aksyon Percival Villamor. Samtang ginapabot ang aton sining counterpart dito sa isla sang Panay, ang Aksyon Radyo Iloilo. Kapulisan sa Bandua sang Pontevedra hugot nga nagbantay sa mga beach resort. Kaya rin kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye sining balita, Aksyon Pers. Yes, Action Rex, no? Padayon sa gihapon ang pagmulo-monitor sang aton nga kapulisan diri sa Banwa sang Pontevedra nga apisar pa Action Rex nga gitanaog ang mando halin sa opisina mismo sang aton nga gobernador Honorable Gobernador Bong Lacson sang pagsira temporaryo sang mga beaches diri sa Negros Occidental. So nagamuro-monitor ang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Ansel Pelomandas nga ang aton nga mga trupa sa mga entrance sa mga beach resorts kag base kung may ara ba lang magtalang nga wala na kay balo sang mando nga halin sa aton nga opisina sang gobernador nga temporaryo ipasira ining mga beaches sa tion sang San Juan o Conbiray Action Rex. So ginapa-remind sang aton nga mga kapulisan nga sirado ang aton nga mga resorts sa diin nga ginapahibalo nga sirado gid ang aton nga beaches sa palibot sang Negros Occidental. So ang Banwa sang Lakas Diliana Action Rex nagliton kita may ara duwa sila nga gina-apprehend nga duwa ka tricycle nga buot nga magpaligo sa Pontevedra. So ginpabalik sang aton nga kapulisan sa pagpamuno naman ni Police Captain Rodjon Daryl H. Nigos sang Lakas Diliana. Kag nagabantay diri sila sa entrance mismo sang Banwa sang Lakas Diliana Action Rex nga magpadulong sa Pontevedra. So padayon sa gihapon ang duha ka Banwa halin Pontevedra
tubtob lakas pilyana ang aton pagmonitor sang mga kauturan naton nga buot magpaligo sining adlaw sang Biray Action Rex. Report live gikan diri sa duha ka banwa sang Lakas Liana kag Pontevedra ang inyo ka action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las launa 8 ng aton oras mga commercial tanay siguro. Salamat gid Aksyon Percival Villamor samtang ara ng Iloilo ta. O sige, ara na sila gali. Ma-check na lang kita sa aton sining counterpart dito sa isla sang Iloilo, sa syudad kag probinsya sang Iloilo. We have Aksyon Mario Hilonggo. Idol, mayong udto. Daw laga sunod ya akon pa partner balikan tabi ara na si Abdol anong pastada nga hello hello ara nako gatakboy na ko nga daw ay maniaga gatakboy na ko sa inyo da pag monitor no. Sige balikan ta nga to sining counterpart ang Aksyon Radyo Iloilo. Welcome Aksyon Mar. Welcome Abdol. Welcome Aksyon Mario Hilonggo. Kay na pa ako nagtakboy dira sa imo. Ga monitor na kami dis ang imong tirada da. Mayong udto. Mayong hapon Abdol. Ko na nung partner ko nga kung unang arangka do kaalang-alang na man mga balita Abdol ba diging kasubo ni sang bilog nga pungsod do tidiri samon sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo ging kasubo maning kamatayon ang ginbalita aga pa ang kamatayon ni Anay President Noynoy Aquino Abdol baramuti para sa mga taga Bacolod ang Iloilo during sang tiyempo ni Anay Presidente Noynoy Aquino damo diri sa mga project nga gin pangbubo sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo kay manti mayari kami diri nga Ilonggo nga Senador Bay Abdol. Ti amo man di sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ho. Ang probinsya way pa subong ka isyu sang statement si Gob Lacson si Vice Mayor Elcid Familiaran tinag-isyu na sang statement nga ginakakibot kaging kasubo man ang ining balita kay si Presidente Pinoy ang legacy sini diri sa Bacolod ang hatag sang nagakaigo nga pagtamod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagtagman sang pila ka kaayuhan para sa Bacolodnon kag Negrosanon ining ginatawag nga no balance bidding policy. Ti nagapasalamat gid kami sang madamo sanay presidente sang pungsod Pilipinas sa iya sining ginbuhat kag hinimuan diri sa Bacolod kag Negros Occidental sang siya pa ang presidente diri sa pungsod Pilipinas. Action Mar. Amon man di samon ti ang isa lang diya sa mga ginadumdum gid sang mga Ilonggo nga taga Iloilo kay ang probinsya sang Iloilo kundi kami diri ang sa probinsya may malawig kami diri nga mga national roads ang tiyempo or sang tiyempo ni Anay Presidente Noynoy Aquino daw halos napasimento ni Abdol ang mga national roads. Amo nang isa sa mga rason nga kung si Governor Defensor Pagani Kaina kiti isang tiyempo nga congressman pa ni siya upon sila sa partido mo LP nagabulag ni ang gobernador na monde sang 20 sang ini eleksyon ng bla nga naglagan sa gobernador kiti halin sa LP nagsaylo siya sa PDP laban pero sang tiyempo nga si President Noynoy Aquino ara pa sa pwesto ti isa sa mga madamo nga nakabenepisyo di ang province of Iloilo in terms sa proyekto Abdol. Ati mas mayo man kag diri samon sa Bacolod
kuan gid kami nagapasalamat gid sang lubos in behalf nga ti ang iban nga mga public officials tang nagapungko, hindi ka partido sadto ni Noynoy, pero ti nangin matalunsay man ang pagdala sa mga proyekto diri sa Negros Occidental. Ti amo na wala gid man sang kuana daw gin tamod na sang aton sining gobyerno lokal ang pagtaliwan sining gado nakibot man ng halos kalabanan sining balita to. Kay daw 61 years old pa man lang ni siya nga natabo ini galing iti komplikasyon ang ginabatyag sang anay presidente sang pungsod Pilipinas, Akson Mar. Amo gani na halos nakibot. Anyway, why pa man maka-issue gid sang official statement ang pamilya, pero te ang kalabanan nga mga kilala nga mga politiko kag ang iban ti mga kaalyado sabto sang anay presidente daw halos naka-issue naman sang ilang statement nga nagapakigbuylog sa kalisod sang pagtaliwan ni anay presidente Noynoy Aquino. By the way, diri sa amon tinamo kami diri sang mga balita ang amon diri nga mga beach resorts, ang amon diri nga mga inland resorts di sirado subong, although nga subong kuntani fiestahan ni San Juan de Bautista, Abdol. Ate amo man diri sa amon subong adlaw ti Bacolod lang ang ginabantayan diri mga mountain resorts, mga beach resorts. Close diri sa Bacolod subong adlaw lang pitsa 24, pero ang Negros Occidental yan nagsugod pa sila sadtong kahapon subong kagasta pabuwas siradong mga resorts siya sa probinsya, mga beaches resort kag mountain resort sirado. Way na ginapanugutan nga mag-operate anay temporaryo sa Bacolod isa kadlaw, sa probinsya 3 kadlaw, pero pagka Sabado pwede na kalarga basta social distancing lang dol. Samon diya, way na diya close gid ya di samon bisan pa pagkatapos ang kapistahan ni San Juan. Ang samon diya way hindi pwede maka-open kiman kami bay sa idalom sang modified enhanced community quarantine, Abdol Bacolod. Away kamo day agli nag-open na kag ayo MSQ gali kamo ti kadto kamo di kay para magkaro barat-banat man mga katulanan ninyo da ambot sa no pa na magkakas ng MSQ nyo. Ati balan mo tiga saka di sa amon bi ang kaso sang COVID. Tikon ginaagda mo kabida nga magkadto pag-abot sa Bacolod o sa Negros da no mapiko kag mapala man kami kwarta da o nano to sa da, Abdol? Ati normal lang nga hilikoton dire subong ginapiko kag ginapala man sa gyapon ding kwarta ina kung may kwarta ka gali gid pigado gid negosyo di subong daw wala gid mo pawan pa dire sa Bacolod. May mga establishmento commercial nga nag-accelerate reaction Mar no tido kabudlay pas ang sitwasyon na imbis nga mga piko kung mapala kani mangguna ka na nga anay. Abi ko anay masiling ka nga ang ang sorot kag ang piko kag pala ginakwarta na, Abdol. Iyan na iya sang sang mga yara sa mga pangabuhi bla. Subong ti insakto gina ang pala kagang piko da ginakwarta na man ginapakilo na mo. Tiyan mo nang sitwasyon diri sa amon Akson Mar no ti naikadari lang kay may gina-check akong balita kung ano ini pagkaroon talang no kay wala pa confirmation na basta diri sa amon sa Banwa sang Hinigaran ho ang isa ka miyembro sang task force mapalad bala ini nga grand reform nga grupo ate gintero sang gwardya patay ini sa Banwa sang Hinigaran, Akson Mar. Daya sa inyo no do kada balita mo diya sa akon niya bla daw way gidya sang balita nga siling may
gintiro patay, ginbono patay. Bunano ng inyo daman, Abdol? Ati, amon na diya ka daw ka normal lang sa amon. Pero kung gusto mo balita ho, amon nga Brigade Commander Blade, gin-promote bilang Brigadier General na si Colonel, dating Colonel Inocencio Pasaporte. Tin-interview man namon din ni Action Alvin Graba kay na ang bag-ulang na promote nga 303rd Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. By the way, may siyam ka mga drug group leader nga arada kuno sa inyo. Pila, kambal mo, Abdol? Siyam. Sa siyam na ka mga drug group leader, ti pilang nadido da, Abdol? At di wala pa mo ning nagbulo sa kay Michael Di Vinagracia. Atom lang na itip to sang nalutangan to sa may dinto sa may Drasa Luzon area Action Mar. Ti taga sila ito siya mo. Ti karon ang hambal sang PDEA Negros nga siyam ka mga drug group leader yang nagagiho diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ambot kung sinong nagbululos, hindi pa mabungat kuno sang PDEA mo. Kung sinong nagbulos sa kay Di Vinagracia, nga sige man sa gyapon pasulod sang droga diri sa probinsya, Action Mar. Ate inyo na nadaya ang siyam ka mga drug lord leader na, drug group leader na da, nga nagalagulag sa inyo da sa syudad kag sa probinsya na, Abdol? Ti syudad ni kag probinsya ngambal sang PDEA, pero kung daysin one, waya pagin mitlang. Basta may siyam lang kuno nga nagagiho na, luwas to sa napatay nga si Michael Di Vinagracia, may siyam kuno nga sige papasulod kuno, tiya mo ning ginatutukan sang PDEA, Negros Occidental, ining siyam ka mga personalidad ni, tingin pamangkot kung sino to, way paman sa ibungata. Daya sa pagilakip daya sa amon na inyo na nadaya kay ti kami medyo daw although nga hindi man gid madula nga masiro mo gid ang illegal drugs mayara mangyapon kagum pamangkoton mo gani hambal nila no dira man gani kuno halin sa inyo ti inyo na nadaya ang siyam ka mga drug group leader Abdol. Ambot nga nanamitan gidi sila magsulod sa Bacolod kag Negros Occidental sang sining mga droga nga do kadri gid niya nagahalin sa amon. Di wala da sa inyo? Ate mayari man na di sa amon di ginaya madula ang illegal drugs pero ang mga daw leader ya dira na sa inyo di pagipalapta di sa amon na Abdol. Ay gali ka, diri lang na digali. Pero hindi man taga dire kuno sining sang PDEA ning siyamo. Hindi man nila galing ma-check pa kung diin gid ga star diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang siyam. Pero sige, operation di sa mga kapulisan namon. Actually, may mga nagkaladakpan ganito kahapon sa isa ka operations, drug operations ang Bacolod City Police Office. Pero hindi na tama gid ka damo nga katulad sa nagliligad nga daw ay kadamo sa mga drogang nagkaladakpan. Pero ti sa gyapon, sige ambot kung bag-o ni nga supply kung daan dola. Kaya mo nang dapat si Baloon sang taga-PDEA na ingadla na kung sino ng mga siyam ka mga drug group leader na nakadamo pag iya sa inyo da sa mga drug group leader nga naga-operate yan. No? Why pa na sa maglaubos itep, Abdol? Why pa siguro, mo ganing hambal ko to kay na sa PDEA nga ginatago-tago pa nila kung nagpagwa na sila sang numerosang mga drug group leader ni timini nga may mga ebidensya na batok sila nga but ginatago-tago pa man nila ngalan ni silingko pang buyagyag na lang ng ngalan para magkala dosmo man sila pangita sang ligwaho para mag-surrender sila kung di gani maguluntat na sila kung mamunuhan sila. Gali kiti mabulubudlay naman sila nga ti inatanan nga mga information lunsay inatanan nga mga confidential kag intel reports ina ti wala pa kita sang tulidgid nga mga ebidensya Abdol. Amo man gani ti silingko lato-laton ta kung anong mapagwas ang PDEA pero in due time siguro basi pagwa man sila sang information na parte sa sining siyam tanan ka mga drug group leader.
Sige, kailangan ako sa tiyempo ho. May nabilin pa ko di. Sige, tiway katugon sa kilala mo, Abdol? Why na? Regards lang ko da kung may tiyempo kang makadalagsay ka to Naton big regards, gid. Tiway regards sa kato sa kilala mo to blang lapit to sa nagapungko bla to, Abdol? Ang nagapungko kag naga? Ano siya? Nagapungko kag nagahulat si mo kay silinga daw ka nahidlaw nagina ko kay Abdol nga daw ay gid ko pakita daw pilaron ka tuig nga daw timo kapakita di. Abdol, salamat Abdol. Sige Dol, thank you gid. Salamat gid. Aksyon Mario Hilonggo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matirada ka pa ha, dumdumo ka, lusot ka. May lang pagpamati kay Bibing Dagiya Bautista dira sa gapamati sa Rhea Sofia Salon. May Bargain Square. Dining bargain. Sa San Juan Street from Sibris Hotel. Sige salamat gid Bibing Dagiya Bautista dira sa Rhea Sofia Salon, Mapasalon taguro tapos programay. Ayo, gid. Sige, Ma'am Suset Pahi Marhen, may lang pagpamati, Raslas Barangay Tisubong, kay Mrs. Alma Baycar sang sumag sa iya sining pagtaliwan kag kay Romy Chowa sa Handumanan. Rest in peace sa ilang aduha. Okay. Sige. Ayos. Daligid lang mga kaksyon na standby ay kay matagtapila ka mga commercials daw ipit gid ko ho. Daligid lang standby mga kaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang... Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras, daw lang alang nato sa tiyempo, sa sining mga inoras, mga kaaksyon, sining bahin ti magtakop na kita, kinitanay kita, buwas mga kaaksyon. Salamat kita, ang away ta malabutan, pabuwasan talang ini, sa aton sining mga kaaksyon. Sige, standby na sa This Is My Life, igasunod na sa dirigid lamang madugay, upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.